Iti pagdalatdan ka sa Spanish flu mga kaksyon, ti ara ka mo diras tunga-tunga sang gira, ti makaluwas ka sa malas ang kontra, pero sa ubos ang tupad mo, mas hindi ka makaluwas, no mo na balano. Ti wala ba to? Ti, paano ka makakuha sang bulong? Ti magtindog ka dira, truhon ka sa kontra mo. Di ba? Paano man magdulong dira sang bulong ang iyong mga upod? Kay ti problema man sa tuanay ang komunikasyon not until World War II nga doon na improve na gidya ang komunikasyon may ara sa mga radyo-radyo. Pero sa World War I, limited lamang mga kaksyon ang komunikasyon. Kung anong instruction sa inyo, kung amo na bigyan hatag sa inyo nga mapa, diri ka mo makadto, dapat himuon mo gida mga kaksyon. Kung baga pa daw telegrama bala, or letter ang ginapadala sa imo sa inyo nga messenger, kag amo na ang imo nga pagahimuon. Ang problema lang sini, kung ang inyo nga messenger, ang hindi dara makalabot sa inyo, kung galay kiti may ara sila sa time frame Kung maglabot ko no'y 14 dias, nga hindi pa makalabot sa inyo dira ang inyo nga messenger, ti buot silingon sina, napatay na siya. Kaya muna kun nga, ang mga messenger, mga kakson, ini sila yung purpose na nila is magdalagan, mag-transmit or magdulong dira, mag-deliver dira isang mensahe. Kaya muna, ini sila ang kumbaga pa do, wala sila nag-aatake. Ang purpose lang nila is mag-deliver sa message. Pero antes sila makaagi or makadulong sa mensahe sa imo, halindira sa inyo nga general, tiya mo na, pila pa na ka mga headquarters sa kontrang magyan nila sa mga pelikula na bala. Tuod na mga kaksyon, pila pa ka mga kampo sa kontrang agyan nila, tapos makalabot sa imo dira, pila pa ka sniper, no? So, amo na mga kaksyon, ang atong pag-istoryahan sa mga aga, ining natabo sa kay Matahari, ang Dutch exotic dancer. Ano bala ang iyang nga code name? Di bala James Bond 007. 007, Mr. Bond. Si Matahari ang kilala sa pangalan sa entablado bilang Margaretha Gertruda Zell. Nga isa ka dancer or agent H21. Amo na mga kaksyon, ang iyang pangalan, di ba la Agent 007. Si Matahari ang mga kaksyon, amo daw si Agent H21 sang German Secret Service. Isa ka dancer, espiya kag isa sa pinakasikat nga pangalan sa tuanay World War I espionage. Siya ang ginbunag sa August 7, tuig 1876 sa Netherlands. Kag napatay naman mga kaksyon, ini siya October 15, 1917. So, si Matahari mga kaksyon, ang isa ka Olandesa exotic dancer, kag kortesa o sosyal nga prostitute, nga ginapanaugan sa sentensya nga kamatayon, pinaagi sa firing squad. Madamo na sa mga nobela, mga kaksyon ang nahimo siniya, pelikula, video games. Upod na ang episode sa sanghubin nga Indiana Jones. Ang nanging inspirasyon, ang kabuhi ni Matahari kag ginkonsidera nga isa sa mga legends kung pag-istoryahan ta mga kaksyon ang pagiging espiya. So muna, umaga pa, as we talk about espionage, pag-espiya mga kaksyon, ang pangalan ni Matahari ang hindi kanya makakasa top 10 So amo na mga kaksyon kung nga ang ining si Matahari makonsider mo nga isa sa mga legends kung pag-istoryahan ta ang spy sa bilog na kalibutan sa tuanay World War I kag World War II. Siya ang ginakusahan nga nagpagwa sa mga impormasyon sa pagkamatay sa masobra sa 50,000 ka mga soldado sang Pransya. Hagtungod siniya, nalabot niya ang iya destinasyon, amo nagitawag nato nga firing squad. Hindi natabo mga kaksyon, ang pagpatay sa iya ng firing squad, mabugnaw nga aga sang Oktubre tuig 1917. Sa liwat, ini siya sentensyahan sa kamatayon ay tungod siya ang nangin espiya sa Alemania or Germany mga kaksyon. Kagti, ano bala ang rason kung nga ini siya ang ginpanaugan sa death penalty?
Kamanti sa mga chismis, kay ti ang nag-imbestigar man mga kaaksyon, amo man ang mga espiya sa pungsod Pransya. Kuno mga kaaksyon, siya kuno ang naging rason sang pagkamatay sang masobra 50,000 ka mga soldado sa pungsod Pransya. Ti ini bala mga kaaksyon ang isa lang gid ka kumbaga pa happening, isa lang gid ka event, kundi mga kaaksyon accumulated. Ginabalang pag-transfer sa mga soldado sa Pransya sa diri nga lugar. Diba, nagpadalabing Pransya may 3,000 ka mga soldado. Pambutang nato 1,000 ka mga soldado nagtransport from one place to another. Tini ang ginahatag nga impormasyon ko ni Matahari sa pungsod Germany. Tiyan mo na kun nga abay natabo kuno nga mga pag-ambush na. Ti kun ambusan ka dira mga kaaksyon kag na walang preparado nag-ambush sa inyo, ti laban-laban magkalaubos ka mo dira. Wala gid sa may mabuhi mga kaaksyon. Alis siguro ibadra ti madrama-drama, di ba? Mo lagi nahimo ko kaisa drama-drama nga patay po gali kiti buhi pa mga kaaksyon, no? Hindi ka iba dira madalagan. So amo na pila ka mga plano sa pungsod Pransya napalpak o baga pa failure mga kaaksyon, na fail sila. Ti amo na galibog ang ilang ulo kay ti kita malang dinagamiting and how come nga sablay ang aton nga plano. So tungod sila mga kaaksyon ini siya aging sentensyahan sang kamatayon. Damanti, ari pertagaan ka mo sa impormasyon, ti siya isa lamang ka dancer. Pero galigati siya ang nakipagrelasyon sa isa ka may mataas nga opisyal sang Germany. Kag tungod ga ara siya sa pungsod nga neutral. Damanti ang Netherlands mga kaaksyon ang wala nagpartisipar sa tuanay World War I. Ti kung ara ka dira iya sa neutral nga country, ti may ara ka sa ginatawag nato nga dual nga pagsulod bala, no? Pwede siya makasulod sa Pransya kag Germany para sa iya nga pagsaot kag siya ang ginabayaran para maging espiya. So mo na mga kaaksyon kiti ining si Matahari may mataas nga handom amo na itungod nga ara sa neutral bing pungsod both countries pwede niya sudlan. Kiti masaot ba lang siya wala mo siya nagkanto dira para magbaligya sa mga armas. Wala mo na siya nagkanto para magbaligya sa mga bayo. Ti kumaga pa mga kaaksyon ining mga soldado sa tuanay stress sa ilang ubra. Ting ilang ubra 24/7. Ikaw gani ka reklamo nga 8 ka oras ni pro imo nga ubra reklamo ka na dayon mo na bala. Kung kiti sabto nga World War I mga kaaksyon halos 24/7 gid tanan ang oras sa ubra sa mga soldado. Kaya mati, atake diri, atake dito. Kaya mo na, ang mga soldado o kaisa, gusto man mag-relax. Gusto man magtanaw sa mga pinasahi ka mga palagwaon. Di ko na ikaw biyara sa sakto nga edad. Kag ti, gina-insist mo nga single ka, pero gali ka pag-abot sa balay double. So muna, di gusto ko mag-relax. Di pagtanaw yung mga, nagwa dira sa entaplado, mga kaaksyon. Si Matahari, perte ka gwapa nga babae. Kagang kung magsaot si Matahari mga kaaksyon, very graceful. Inabalang saot bala. Actually, ang iyang saot ni mga kaaksyon para sa mata sa mga taga-Europa, bag-o. Pero ini siya, ang saot o ang iya, the way siya magsaot mga kaaksyon, o ang iya balang style, ang ginasaot niya, ini siya halin sa Asia o sa Asia. So muna, ti pagsaot ti Matahari, ti ang mga general, ang mga tag-asaranggo, ang mga opisyal sa Pransya or even Germany mga kaaksyon, ang namangha because very graceful ang pagsaot ni Matahari. Kag sanghubin pa siya mga kaaksyon, sanghubin pa ining si Matahari, perti ka gwapa siya di ka babaeng. Perti ka gwapa mga kaaksyon. So amo na kun nga kalabanan sa mga general ang naluyag sa iya. So again, ginabaligya niya ba ng iyang alawas. Kung galing iti behind that mga kaaksyon, samtang siya nga nagasaot, nagapabangkot siya sa mga general o sa mga tag-asranggo nga opisyal sa Pransya. Tungkol sila mga kaaksyon, amat-amat nga mahibalaan niya o makakuha sa impormasyon. Kaya samtang gasaot siya kag ang general siguro na gusto mo lang nga magtusik-tusik. Amo tusik-tusik. Tiyambal sa ni Matahari. Hindi ka makatusik
sa akon kung hindi mo ihambal sa akon kung ano ang plano niyo sa dason semana. Di kay board siguro na subuan man niya ang general kag gusto man magpaliwaliwa mga kaaksyon. Di isugid na lang sa general wala man ni guro balain kit ibabayi man siya. Sige may plano kami dason semana. Di makadto kami to sa may kanlaon ba mo. Dumay kanlaon lang sa France no. So amo na siguro basta iba naluyag drama-drama bala nga hidlawon gid ako sa imo. Tindason semana di ka naman makadtonan. Ipaghatag impormasyon ihaboy man to ko ng impormasyon sa Germany kag may ara dayon sa pagsorpresa nga pag-atake naman sa mga soldado sa Pransya. So bilang exotic dancer makaka-action ning si Mata Hari nakakuha siya sa tago nga mga impormasyon nga pang-militar tungod sa iya nga pagtentar paghatag sang kalingawan sa mga tag-asranggo nga opisyal sang Pransya. Agini mga kaaksyon ang naging rason kung nga sa ulihi siya ang sintensyahan sa kamatayon pinaagi sa firing squad. So mo na mga kaaksyon ang aton nga history sa buong adlaw Pebrero 13 tuig 1917 ang Dutch exotic dancer na si Mata Hari ang ginaresto sa Paris sa suspetsa nga siya ang isa ka Germany spy or German spy. So mo na mga kaaksyon ang aton isa sa pabukaw nga balita sumo nga aga James Bond pero ini mga kaaksyon si Mata Hari. Well, sa aton pagbalik mga kaaksyon aton pag-iistoryahan ining parte sa manog na manog. Kung Valentine's Day kuno mga kaaksyon damo kuno sa makita kuno nga mga manog. Valentine's Day ano klase manog man basi ba lipot ko ng manog. Ikaw bi mga kaaksyon may ara sa pagkakadtuan nga lugar butang naton makadto ka bis Manila ari kadres Bacolod. Pagsakay mo sa eroplano mga kaaksyon what if sa imo dira nga ginsakyan nga eroplano may ara sang manog nan. Ano ba lang himuon mo mga kaaksyon ikaw mo lang manaog ikaw mo lang masaylo sa nga pulongkuan or hindi ka na lang magsakay sa eroplano kag magsaylo sa piya ka eroplano nan. Kamanti ang atong pag-istoryahan mga kaaksyon isa ka pasahero sa eroplano naggasakay na siya may nakita siya kamanog sa eroplano nan. Hala yan ang atong pag-istoryahan mga kaaksyon sa atong pagbalik dari sa atong programa nga Johnny Tango Rides Again with Action Red Salgado. Don't go away, we'll be right back. Good morning mga kaaksyon! Nagabalik kita sa liwat sa itong programa Johnny Tango Rides Again. Magatamyaw kita sa aton nga mga viewers nga nagkomento diri sa aton nga programa Johnny Tango Rides Again. Again mga kaaksyon do not forget to like and share ang aton nga programa para at least madamo sa malabutan or malabutan kag makakomento diri sa aton nga programa. Okay? So, good morning sa liwat sa kay Mileli Oligo. Good morning. Boaga. Pagin siya nagbugtaw. Good bantayan kita nga itong Facebook Live. Good morning, Action Red Salgado. Guapo, alias Torco. Good morning dira, Mileli Oligo. Kag siyempre, Roming Estrabon Hidalanga. Good morning, Roming Hidalanga, Barangay Talaban, Himamaylan City. Okay, thank you so much, Sir Roming, kag Virgie Salgado, mayong aga. Aga managabugtaw si Madam Virgie. Pariente, morning. Barky Tribe, isa ka ba yung aga dara sa inyo, ha? Kag always listening, Sir Red. Me and Kimpoy Yulo. Madamo ka salamat. Melvin Solidarius Abdo. Good morning. Mayong aga watching live Barangay Malingen, Bago City. Good morning. Okay, Madam Melvin, mayong aga. Tamyaw Lihog, please, Ma'am Vanessa, kag Doc Matmayo, Jinky Dialangdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Mayong aga dara sa inyo, ha? Kag Rona Rihida Trava. Good morning and happy Lord's Day, Action Red. Say man sa imo, Advance, happy Valentine's Day. Tamyaw ko lang si Tatay Teddy.
Rihida, Toto, Ayan, J. Mary Grace, Crisostomo, Leopil, Baby Ryan, kag Tessie Galin. Okay ba yung aga dere sa inyo, ha? Live Bunny Cafe, Tangub, monitoring kami dere, ha? Action Radio and EFC Family 24/7. Thank you so much, Sir Mileli Uligo. Kag Elvira Hilogo, mayong aga Action Red watching from Firmville, Barangay Pahanukoy, Paglit lang Divina, Gases, kag Weldy Gases, ang Barangay Bata, gapamatigid madamo nga salamat. Okay? Ari man Madam Jinky Dialangdon, have a blessed Sunday. Kagawad Action Red and sa kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Noel Amar, Lily King, Alex Montesa, Melili Oligo, Alma Olegon, di ba? Yeah, Olegon, nag-topic na siya. Olegon and all my family dira sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Thank you so much, Madam Jinky Dialagdon sa pamati. Kagare, Madam Vanessa Mayo. Well, Johnny Tago rides again. Whoopee! Bumayla ng TikTok per me, no? Okay lang, let's enjoy the life, okay? Watching Action Red here in Infinity Car. Wow! Okay, greet lang ko liyog happiest birthday to my sister Nitz Mercado Herrera of Rabi Lutango. Madamong asalamat. Okay, thank you so much, Madam Vanessa Mayo. Kag Jonaline Ninial Discrepito, monitor diri sa Ayungon, Valladolid, Diquilia Dilaraga, Armateo Macariola, Discrepito Tongkwa, Bantolio, mayong aga dira sa inyo. From Jonaline Discrepito, Discrepito. Okay. Mileli Oligo, gapamati man Estela Yu Barbo, kagagawad Timay, kag Monet Lubaton. Okay, thank you so much, Sir Mileli Oligo. Kag happy blessed Sunday. Okay, greet lang si kagaina alin sa kay Madam Jinky Dialagdon. Okay, mayong aga. Leo Santuel Quirino, good morning Action Red. Liog lang tamyaw. Good morning taga Barangay Gimbalaon. Okay, Gimbalaon. At syempre, Madam Vanessa Mayo, good morning. Wow, TikTok. Jiggy with it. Nabasahan ko na ni kagayna ang comment sa ato ni Madam Jinky Dialagdon. Okay, so, wala pa. Okay. So, Mama Lolet Dialagdon, Papa Joe Kirina Villaflor. Okay, Papa Joe Kirina Villaflor, Aldrich John, Apil, Cherry, Jen Dialagdon, Grazel, May Villar, Jane Nagor, Florence Malorca, Rafael Rose Villaluna, Tali Casania, Annabel Rifuela, and all the mga friends ko from Madam Jinky Dialagdon. Okay. Thank you so much, ha. So, anyway, mga ka-aksyon, kung kamo dira may anak gusto nga tamyawon, comment na kamo sa aton nga Facebook Live. And syempre, do not forget to like and share ang aton nga programa. Okay? Magkabalik kita. Dra lang kamo.
Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local. Good morning! Sa liwat mga ka-aksyon, kita nagabalik sa atong programa, Johnny Tango Rides Again. Well, this time mga ka-aksyon, para naman natin pabatian ang update rin sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental, atong makaupod, Aksyon Marlon Hinovea. Good morning, Aksyon Marlon. Aksyon Red, good morning. Sabong ang patrol nag-usoy diri sa Baydalan sang Aranet na piyaran ko Aksyon Red nga sa oras sabong alas 5, alas 5:30 na. Dulom-dulom pakatama sabong sang sang ato sa ding panahon, no? Oh. Dulom pa, unlike na ligad to yung nag-roving kami Aksyon hindi alas 5, so sa naaw na. Galing kay subong galigin check ko ang langit naton may nagapurba galing ang galom. Arangay! Basi magulan na naman ni Aksyon Marlon. Galigin check ko ang bitoon Aksyon Red na kita ko di mo sa bilog lang Uy, kaya nalikupan tanan sang galom ato sa nga langit subot sa lingon. May ara sang indikasyon nga base kon magatopa ang di ka man silig gorong ulan kundi tulad palit lang gorong niya, no? Kagabi Aksyon akon kairan sang kagahon Aksyon Red nagatupa ang tulot-palit mo, no? Tiba sinakwento ko may ara sang second second wave, no? Kapag atupa sang tulot-palit pero balanta nito kayo dugay kay sa golpe lang Aksyon Red nagaligwat ang ang tiyempo kon panahon bla. May ara time nga grabe ang pag puron-puron sang galom pero pagkalikan sang pila ka minutos maturotahaw man siya, no? Kag daw pierdihon sa bala sang sang adlaw, no? Na kugis ang mapiyaran Aksyon na rin kami pangamo na matabo dugay-dugaya. Basta Domingo gani mabalubudlay kon lain ang tiyempo labinagid kon magtupa ang ulan. Ang Sunday kon Domingo amo ni kon tani ang panahon man nga lagaw-lagaw sa atos ri nga mga ka-aksyon, no? Nauhay ang dalan sang Aranata sa Ligay Kamatarion. May mga taxi Aksyon Red nga naga-standby diri sa may guwa sang Golden Fields, no? Ang Golden Fields subong do namat siya, no? Oh. Wala isang tao nga nagalagaw-lagaw? May ara man ga one to Aksyon Red ga dolo jogging ga ga shortcut bla dari kage sa Golden Fields. Ate ba siguro mga tao dara ka nagalagaw sa tuanay bala Aksyon Marlon basi ginasupot ang kwarta kay sa buwas daan Valentine's Day basi buwas tingbon. Di man Valentine's Day Aksyon Red boss. Damo kami sang mga kalan-an bla. Sikat niya kapihan, kalan-an, nga may Aksyon Red sa mga promos, no? Mga promos sila angot sa Valentine's Day, Valentine's Day, no?
bisan pa nga may COVID-19, porte ang Valentine's Action Red nga celebration, di kini ang punggana. Aw, ara gini pirmi ya. O may mga kinabutang sila nga pahibalo, pahanumdom sa gwa sila sa di nga kalanan kon kapihan, o kon yes kalanan, para nga makainganyo Action Red sang hindi man lang ang Valentine's Day, hindi man lang sa para sa magkahagugma mo, no? Aw, Para sa tanan-tanan nga nagapabutyag sa ilaw siri nga pagpalangga. aw. Sa isa ka nasyon to, nalipat ka niyo kasunred mo. Sa isa ka nasyon, mag-Valentine's Day, hindi lang niya tao nag-celebrate, no? Oh. Para man tao nga nagapabutyag sang papalangga nila sa sapat. Aw, ara man. Oo. Ang ido, ginarailuhan nila mo. Ate. Ito, ginarailuhan nila on time sang Valentine's Day. Tangi do ya ba kwan lang na magising-ising lang. Hindi mo siya makahambal. Pero sigurado, gid ko regalo nila guro sa Ido Action Marlon na tulaan gid na guro mo, no? Oo, tulaan kasi itong phone. Mali mo sa ito yung Valentine's Day. Gani. ang sa ilang balandiya kung may ara sa kaayuhan, sige padayo ng pagkit-kit na. Man, amo na sunod ang lugar nga daw ginpahanugutan mabalang pagpakasal sa tao sa sapat mo. Mo na sa nga lugar. May ara sila yung pwede makapakasal ang tao sa sapat. Uy. Ko daw nagalain na gitman ang ano? Nagalain na gitman ang hindi yung kalibutan ha. Kundi nagalain na gitman ang pinsar sa tao. Tao nagadiyon. So tarantila to. Amo nang isa galibog na balang ulo mo, ano? Nga tao, tapos ikasal sa sapat. Tabi ara to gani nga balita nga isa ka tawo ko no Action Marlon, ginkasal naman niya sa rice cooker. Ay, nagalit ang tayo tingin na yan. Kabatay ka to. Doon baka last year to eh. Oo, galing kabatay ko na kabalita na. Doon nagbulagay man sila kuno pila ka adlaw makalipas kay hindi ako no hindi ko no mahatag sa rice cooker ang ginapangita kakalipayan sang lalaki. Nagtakaw burong kainit sang rice cooker sa iya. Gapangita sa guro init Action Marlon galing ginatag nga init sa rice cooker siya perti ka init-init. Pati ang rice cooker to nga warm na nga warm la. Ate. May kagihit. Ayo, perte. Anyway, ang kaso Action Red sang COVID-19 mayo nga balita niya. Kaya manti, ari na kita sa pag-nubo, no? Probinsya mga 2,424 na lang, no? To 2,424 nagnubo-nubo sa Action Red makaligad mga pilaw naman kadlaw nga sige-sige pag-nubo niya. Kaya mo na ginapangita tay, no? Balik sa pagnubo kagabay pa nga way na sang bag-o nga variant, no? Kay mga eksperto nagasiling ang Omicron amo ning last nga variant, no? Magaigo sa bilog nga kalibutan ti timing kini nga pag-abot sang Mayo 9, 2022 diri sa aton ang COVID-19 masiling tang ara pa naman perti jutay na Action Red ang kaso, ano? Nga makaranda di ba ni ang mga lokal naton nga mga kandidato sa pagampanya nila. Grabe na Action Red ang mga Mr. Subong, no? Di magwanta. Ang mga national candidates daw ay nasang butangan sila sa mga posters. Matinaunahan sila sang lokal, no? Tiyang lokal nga daan Subong, di pa ya pwede kakason mo ng mga dalagko ni kay manti. Paya pa naman nag-umpisang campaign period, Marso 25 pa ya, no? Yang ibang nga mga kandidato sa national, ang ilan sa mga supporters daw galungo kundi nila si Itapik. Ilan sa mga posters, no? Kaya kung Itapik nila sa hindi man designated area, Baklason. Baklason man, kakason man. Pero hindi na una ya, lokal na kandidato, hindi pwede mabaklas, bangod, hindi pa sila man-consider nga kandidato na kayo pa campaign period. Sila, lokal, so kasi Huawei, no? Galing ito may balaan mo man sa magpadalagan. Sa kiti nag-file naman sa iyang certificate of candidacy Action Marlon eh.
Ani, mana mo nagandi ang ginmundo kung nagligad black sun rin silang ko para nga way kanahan bla. Kung hindi magumpisa ang campaign period, kag kung ara ng ila sa dingalan sa pag-file sa ila sa dinga COC, hindi anay makapatapik poster. Oo. No? Kato na lang pag-umpisa sa official campaign period. Nan. Kag tugutan nga makapatapik sang campaign posters nila para nga layo din sa mga issue-issue. No? Nan. Muna kasimple. No? Gabalik-balik ang problema ang sured kada eleksyon sa Pilipinas mo. Oh. Kasi ang kumalik, galurungo naman gani na lakapanabat sa mga issue na kagabalik-balik. Sa uli, almasala, basi kung mga kumalik malana, taga kumalik, basi kung ila sinipinser na ano man naman, kabalik-balik naman. So, problema man. No? Basi bala ga ugtas na rin bala ang Comelec balak Sir Marlon no ti bala amo manigapon kiti both parties amo manighinahimo. Ane, oo, te kon para nga likaw sa mga reklamo, what if we kuna muna, no? Kung sino nga landa nga naka-file sa COC, hindi pwede nga makapatapik sa campaign poster hasta nga hindi mag-start ang official campaign period. Diba? Kundi, solve ang problema. Galing iti Pilipinas pa. Galing kiti ako kaisa man Action Marlon gaklay man ang iban nga mga tao nga ti ila man private nga lugar kag ginaklay man nga sila nagpa-imprinta kag nagbutang dira mismo sa ila nga ugsaran. Isa pa yun na, no? Isa pa yun na action red ka problema, no? On private o nga lugar ti uway ka na ya deber. Na. No? Kasi private yan, bala ko sa tagiya. Labot mo kay akon ni. Na. Kag mga balda tagiya nga. Ti ako man yung nagpa-imprinta sang tarpuli nila. Akon man yung kwarta, di ba ni ila na. Nang munang budlay na kung kaisa. Oo. Ti, galing kay pwede gapon nagsunod no? Pwede gapon, ibutang nila na pasuluntas kumilik. O, bisan private nga lugar, basta nag-file ina nga tawo, hindi anay pwede magpasa siyang-siyang sa ila sa nga litrato kon campaign poster. Yan. Pwede gina mo. Kasi dasong eleksyon na, kasi kung kabunitor ba na ang ato sa nga kumilig ka. Oo. Kasadyagin ba na basta palapit ang eleksyon Marlon mo, no? Wow. Tanagin makita mo. Kadiman, sa amon ganito barangay, sa barangay sa una, may kilala ko to nga mag-asawa mo. Ang isa, Albi, isa, Bing. Uy, te. Ako tanan. Wow. So, ang asawa, Bing. Ang bana, Albi. Uy, just me. So, leader. Te, wala ba sila nag-away nga mag-asawa, Action Marlon? Nag-away sila sa balay? Wala man? Why man, kaginastoryahan laguro. Wow. So, tagadi, hakop tanan. Wala agwaan ang kwarta, Action Marlon. So, dos laya mo, leader pa silang dua. Ang bana, Albi, ang asawa, Bing. Ti kung duwa kabilog iya nga mayor, posible nga ang iya konsehal 24 man kabilog. No? Correct. Ay kasadya. Sila ko dumayo mga ideya, no? Pero sunod, wag man nagpaliba ang inmunot, ang bunot ang atsyempo. Ari na, nagamatamat na sa naaw, no? Wow. Sa naaw na nagatapo na sunod ang kabitunan nakita na ton. Ang tao-tao gimagin bunot o kaina nga kwan, ano ba lang, galom. Tikabay pa, kamangin mayong tiyempo. So nga, Domingo, Bisperas, sang Valentine's Day. Greet ka mo sang Happy Valentine's, may day sa punta, ha? Yan mo gina dapat? May Valentine's Day gidapas punta. Oh. Kung mag-greet ka na sang Happy Valentine's, daw para sa nag-greet ka sa Happy Birth. Happy birthday. Dapat may day good. Dapat may day. Valentine's Day na may day kid. At mag-Happy Valentine's, mga po na nag-greet ka sang Happy Birth. Hoy na day. Happy Valentine's Day sa
datos sa mga ka-aksyon. Yes. Ikan sa patrol with aksyon na ninyo bugin. Ako naman aksyon na Marlon Sinubaya. Mga ka-aksyon sa rin ka man sa Pinas. Labuton ka sa Amon Balita ka Serviso. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Madam mga salamat, Aksyon Marlon Hinovea, ha? Sa paghatag diri sa kasitwasyon sa syudad sa Bacolod, ang probinsya sa Negros Occidental. Pero may pretagaan ka po mga ka-aksyon sa impormasyon na ini siya parte sa COVID-19 vaccination diri syudad sa Bacolod. Ginpagwa sa opisina ni Mayor Evilio Bing Leonardia. Ini siya COVID-19 vaccination for children nga nagapag-idaron mga ka-aksyon 5 tub 11 anyos. Ini siya magasugod mga ka-aksyon Pebrero 14 hasta Pebrero 19 tuig 2022. Perti ang vaccination ni Mayor Bing Leonardia, no? Perti kadasig. Tapos to ato mga senior citizen, ang ato naman dira nga mga upod sa balay. Subong naman yung mga ka-aksyon na mga kabataan naman yung nga nagapag-idaron 5 tub 11 anyos. Madamo ka salamat, Mayor Bing Evilio Leonardia. So, sa boss mga ka-aksyon, Valentine's Day, Pebrero 14, magasugod kuno ang vaccination para sa mga kabataan 5 to 11 years old, alas 9 sang aga. Dira sa may Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, Bacolod Queen of Mercy Hospital, kag Riverside Medical Center. Di magkalipat mga ka-aksyon na Pebrero 14 sa may Corazon, Locsin, Bacolod Queen of Mercy Hospital, kag Riverside Medical Center. Yan yung vaccination para sa mga kabataan na nagpag-idaron 5 tub 11 anyos. Kaga pizza 15 mga ka-aksyon, amo man na the same venue magyapon, Corazon Locsin, Bacolod Queen of Mercy Hospital, kag Riverside Medical Center. So tanahon yung mga ka-aksyon ang Bacolod City PIO kag ang Facebook page ni Mayor Evilio Bing Leonardia para sa schedule sa vaccination diri sa Bacolod. Well, mga ka-aksyon, para balikan nato naging hambal na ito kagaina. What if be, kung magsakay ka sa eroplano, mga ka-aksyon, kagulpi lang, kami nakita ka dira siyang manog. Nyay! Manog mga ka-aksyon na nakitaan sa eroplano. Tungod siniya, naglain ang destinasyon sa eroplano. Nyay! Kumbaga pa, ang eroplano naghalin din sa may Bacolod, Pipakadto, Tos, Manila. Kay tungod kami nakita dara nga eroplano, kuan nga manog sa eroplano mga ka-aksyon, naghugpa siguro basi sa Mindoro. Do ka muna bala ano. Tungod sa manog nga nakita dara sa eroplano, sagwa ay di sunod mga ka-aksyon, sagwa ha. Ang mga pasahero sang Air Asia flight ang nagariruta matapos kamay makitaan sila nga wala maimbitar nga pasahero. Hindi siya invited. Kamati ara sa sagwa, no? So mga ka-aksyon, sa video maging share sa TikTok sang user at idal8808 may nakitaan nga malaba nga manog nga nagakamangkabang sa overhead light fixture sa caption sang user sang iya ginbutang halin sa Kuala Lumpur, Malaysia pakadto sa Tawau. Kinanglanon nila nga mag-emergency landing sa Kuching. Ang Air Asia ang wala gilayon nga maghatag sa komento sa request sa National Public Radio o NPR.org. Pero ang Airline Chief Security Officer mga ka-aksyon na si Leong Tin Ling ang ginikumpirma ang insidente sa statement niya sa CNN Turk. So na pa sa iya mga ka-aksyon, nakahibalo ang Air Asia parte sa insidente nga natabo sa flight halin sa Kuala Lumpur pakadto sa Tawau sa Huwebes. Sinigid lamang nga Huwebes mga ka-aksyon sa makabalo ang kapitan sa eroplano, inidayon ang nag-divert sa iya destinasyon kag naglanding sa Kuching para sa disinfection mga ka-aksyon. So muna ti
kung ikaw may pasahero, mga kaaksyon, hindi ka bala makulbaan, no? Yung may aran sa manog. Amo na yung pinaka-kulubaan ko, no? Yung manog, no? Labi naging ko mga black mamba, green mamba, patay ka diha, no? So, amo na, ginkanto, andayon sa kapitan ang parte sa eroplano, kagin sekyara, kung ang may ara sa pasahero nga nahalitan, wala. Matapos sini, nagpadayon ang trip sa eroplano sa iya sini nga original nga destinasyon sa Tawau, sa sinaman nga adlaw. Iniya, base sa balita sa multinational news network CNA. So, amo na mga kaksyon kung kaisa, inabla sa mata kadali-dali, o kaisa, hindi ta ma-check ba, ano? May ara na gali nga nakaupod, nga manog dira iya sa ginasakyan yung aeroplano, or kung hindi man aeroplano, mga kaksyon, base dira sa ginasakyan yung barko, ha? Kaya ini mga kaksyon sa tuanay, may ara man kita sa balita nga nakuha last year, ano? Ato naman niya isa kalalaki nga naga-drive sang salakyan. Ti naga-drive sa salakyan. Wala gid siya katalupangod nga dira sa tupad niya nga pulungkuan sa naga-drive siya sa salakyan. May ara siya nga manog. Di ko na ikaw naga-drive bi, ano? Tapos kadasig sa imong padalagan. Ginapanilagan ka bala sa manog dira. Ang giho mo ginapanilagan niya. Ti kung magkuha ka, kung magkuan ka bala, magpanubo ka dira sa imong gear, sa imong dira kambyada, butang tara kadra sa kwarta marcha, ti kami sa lakyan sa unhan, kinanglanon mo nga mag-slow down, panubuon mo dira ang imong gear, ti mo na manaog ka dabi sa may segunda, ti kung gihuon mo kamot mo, tukbon ka sa manog, kaya man na balang masalaan ka sa manog, basi halitan mo siya, nanti tukbon niya ka, pero imuon mo ka drive ka, dasig padalagan mo, ano? So mo na natabo sa tuanay, sa isa ka driver dito sa Australia, kung sa diin mga kaakson, nga sa pagpadalagan isang salakyan, may nakasakay nga manog. Ngay! So, amo na mga kaakson, ang aton nga balita nga pampabukaw para sa inyo sa mga adlaw. Nga may isa ka manog nga nakaupo dira sa eroplano. Kumbaga pa sunod sa kapitan, kumbaga pa wala kuno ginimbitar nga pasahero na. Wala ginimbitar nga pasahero, pero sumakay siya sa eroplano. Nay! Anyway, mga ka-action, isa man sa aton nga history sa mga adlaw, February 13, actually, damo sa mga nami nga nagkalatabo, mga ka-action, ano? Nami sa pamatian, pero hindi siya mga ka-action, malain man nga siyang natabo sa tuanay, no? Kabante, amo naman ni siya, Pebrero 13, tuig 1945, ginbomba naman niya ang Germany, ano? Kagini, suno man sa balita sa tuanay, 1945, mga ka-action, ini siya ang ginpangunahan ni Winston Churchill sa Britanya. Pero mga kaaksyon, istoryahan ta sa Pilipinas, ang mga kaaksyon, hindi naman sa Pebrero 13, tuig 1565. Dugay-dugay na yung mga kaaksyon. Kumbaga pa do, mga 40 years, ano, ang makaligad siyang magkanto diri si Ferdinand Magellan sa Pilipinas. Sa ini mga kaaksyon, Pebrero 13, tuig 1565, si Miguel Lopez de Legazpi ang nagdungka sa baybayon sa Sibabaw. Amo pa ning lugar as time goes by, sa nagalakat na ng adlaw mga kaaksyon, ginalain man yung mga pangalan sa aton nga lugar. Siyempre, kumbaga pa do, kung ano ya ang daw hapos bala para sa mga pumuluyo na. Kung ano ang mas bugat dira nga history sa sina nga lugar, amo na gina-rename nila mga kaaksyon. So amo na, Pebrero 13 mga kaaksyon tuig 1565, si Miguel Lopez de Legazpi ang nagdungka sa baybayon sang Sibabaw. Ang Kastila nga konkistador mga kaaksyon na si Miguel Lopez de Legazpi kagang iya mga kawal ang nagabot sa Pilipinas kag nagdungka sa baybayon sang Sibabaw nga subong mga kaaksyon ini ang ginatawag nga Isla sang Samar. Sibabaw sang una, subong mga kaaksyon Isla sang Samar.
Antes pa siniya, November 21 na tuig 1964, si Legazpi ang nagplano nga magbiyahe halin sa Puerto de la Navidad, Mexico para kantuan ang Mariana Islands. Kag nagdungka January 21, kag nagtiner dito sa nga 11 Dias. So nagbiyahe sila mga kaksyon, matapos sila sa 11 Dias, hasta nga nakalabot sila sa Pilipinas. Hindi pa rin siya una, Pilipinas eh. Pilipinas. Sang hapon na Pebrero 13, tuig 1565, sila ang nagpanaog sa baybayon nga gintawag anay nga si Babaw, isla sang Samar. Kag nagpabilin dito sang 7 tubtob 8 ka adlaw. Sa panahon sa iya pag-istar mga kaaksyon sa may Sibabaw, isa sa iya tinao na si Francisco Gomez ang ginpatay sa mga katutubo. So si Gomez mga kaaksyon ang ginpatay siyang kag wala ini magpasugot sa ginatawag ko nung blood friendship. Ina ba tawag ta bala nga blood compact? Ti ko may ara dira sa nga pangayaw mga kaaksyon. Ti amo na para at least masigurado nila nga ini nga mga tao nga pangayaw nga magakanto sa ilang isla, ginapatigayon dayon ini nga blood compact. Ti siguro mas hindi guro si kuan no una ining si atong upod ni Legazpi. Si Gomez, si Francisco Gomez mga kaaksyon tiyan mo na gintoslok to sa kiti ang blood compact mga kaaksyon mahimo mo lang gid mapagwa drang dugo kag mabutang dira iya sa isa ka sulodlan nga may lakot nga tubig or wine dira mga kaaksyon. Ang dugo nga magagwa dira sa imo nga pulso, di ba? O sa imo dira ka kamot or sa imo dira nga dughan. Tiyan mo na siguro basi invalid guro pagpagwa isang dugo, ang katutubo na lang ang nagpagwa sa dugo sa iya. Ang didto sa may dughan. Tigin to slok. Diba siguro ba si nagiho ni mga kaksyon si Gomez? Pagiho niya, napuruhan siya. Nagdalom ang toslok sa iya kadugan. Nakiri sa ino. Tungod sila mga kaksyon, ining si Legazpi ang nagpalagyo. Hasta nga nakalabot sa mga kaksyon sa Bohol. Ang iban pa nga parte sa Pilipinas. Ang sa ulihi mga kaksyon, siya ang nakalabot sa Maynila. Ang dito mga kaksyon, nagtukod sa iya nga permanente nga balay sa Maynila ining si Miguel Lopez de Legazpi. Hasta sa ulihi mga kaksyon, nga malawig niya nga pagtinir dito, iya gindeklarar nga ang Maynila mangin kapital sa nga tanan nga mga isla sang Pilipinas. So muna mga kaksyon, tiya siya ang naging una nga Spanish governor sang Pilipinas. Ining si Miguel Lopez de Legazpi. Kag galing kiti mga kaksyon, kanami matani isang iya nga nahimo sa Maynila, madamo siya sa mga struktura nga ginpatindog, o galing kiti ang iya nga pagiging gobernador o Spanish governor sa Pilipinas mga kaksyon, ang nagdalagan lamang sa isa ka tuig, kaya manti siya ang ginaatake sa Corazon. Siya ang napatay, hangga siya ang ginbuslan mga kaksyon. So muna, pero ang iya, isa ka tuig mga kaksyon nga pagdumala sa Pilipinas, bilang gobernadora, madamo siya natukod nga mga infrastruktura. Kag siyempre, dito ginbutang niya ang sentro nga opisina sang tanan nga mga Kastila para dumalahon ang Pilipinas. Sa muna mga kaksyon, isa sa ato mga history sa mga aga, kasi Miguel Lopez de Legazpi ang nagdungka sa baybayon sang Sibabaw nga subong ginatawag naton isla sang Samar. Well, mga kaksyon, para sa itong mga jokes sa mga aga, ari na ha, mga kaksyon. Eksena sa suba, matabok lang tani sa suba si Johnny. Galing may nakita siya nga nagapaligo. Nagdulog ini anay para magpanglingling. Uy, bad na manglingling ha? Galing nakita siya ni Inday nga na-crush sa iya. Wow! Di ko
panguliyagan si Inday, ti may dito sa Valentine's Day, you know. Wow, kanami sige lang alawas ba? Terrible. Wala gid sa makita nga buyon ba? Perfect ang ilang halawas. Wow. Hi, Jenny! Gano'n ko na sa likod sa Duranta, ha? Siguro nagapangling-ling ka da mo, ha? Nagapangling-ling ka, Johnny! Oo, wala. Ikaw ba nagapangibot kay mo yung Inday man? Hindi na gano'n magbinoted, Johnny, ha? Nakita ta ka nga nagapangling-ling da sa mga nagapaligo sa suba, ha? Ay, oo, sige na. Akuon ko na. Oo, nagapangling-ling ko, Inday. Nagapangling-ling ko. Di daw, Johnny! Nagapangling-ling ka din! Ay, ginapamudlayan mo ka o galingon mo, Johnny! Abe! Ako na lang ang linglinga, Johnny! Please! Ay, ikaw bala Inday mo? Kabalo ka na, gid. Ngalain ang market ko. Ka mga macho, bala sa ilang magpalaligo mo. Kanami sa ilang halawas. Kanami sa ilang abs. Sorry, Inday, ha? Lain gid yang akon nga market. Pangita ka na lang iban, ha? Taktilan naman! Ang abi ni Inday, mga kaaksyon, ano, mga sexy ka babae, ginapanglingling ni Johnny. Lain gali, ano? Ang nagapalaligo, galing ang mga lalaki. Eksena sa pilahay isang bakuna, nagreklamo si Johnny sa kay Dr. Lolo Labron James kay pertikadugay isang pilahay sa bakuna. Sus, nalo man iding pila sa bakuna man? Pertikid na kalaba-laba. Sus, nalo niya Dr. Lolo Labron James man? Pertikid na kadugay? Naubos ng akon nga oras diri ho? Pasensya ka na, Sir Johnny, ha? Ano, abi kay kadamo, gusto mong siyang nagapabakuna, sumuga ayaw. Sus, hindi na kayo magbalik sa ako nulubrahan, no? Huldigid ko yan nga, hindi makaubra sa ginobrahan ko. Pabuhi na niya ang sweldo ko yan, Dr. Lolo Labron James. Pasensya nga siya ni Wati, Sir Johnny. May second dose pa man sa dason. Tapos, mag-amo niya gihapon matabo ya. May intra naman ko sa malabak apila. Kag ma-absent naman ko yan, Dr. Lolo Labron James mo. Ay, Hindi ka magproblema, Sir Johnny. May solusyon ako nila para hindi ka ma-absent o malit sa imo ginaobrahan. ano? Ti kay may ara man ko sang ubra. Ano matabo sina? Amo naghimuon natin, ha? Doganon ta na lang ang imo nga first dose kag second dose para wala ka na sa dason nga pila. Amo na? Bahay. Wala mo ko tuod sa pila sa second dose. Pero base wala na ko diri sa kalibutan, Lolo Labron James. O galing no, basi lang basi. Ay. Thank you so much sa mga kaaksyon sa inyong kapagsubaybay sa itong programa Johnny Tago Rides Again. Sa liwat si Aksyon Red Salgado. Thank you so much. Sama-sama tayong Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Batyagan mo iya kalisod. Sa